50 minutos na kaaligan sa tak ng alas 6, Aksyon Radio Philippines Standard Time. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Upod kay Aksyon, Marlon Henovea. Action Firing Line. 51 minutos na kaaligan sa tak ng alas 6, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong gabi naman sa inyo trend, ang inyo ka-aksyon Marlon Henovea. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Una kita sa lakat sang panahon with the PDMPD Action Gun Republika. Action Gun, mayong gabi, please come in. Sa aton listeners mayong gabi, ari lakat sang aton tiyempo sininga gabi. Lunes kita karon Enero 16, 2023. Si low pressure area may antad ini sa distansya kapin 180 kilometros ang iya kalayon na sidlangan na minan na sidlangan is northeast ang Surigao City sa Surigao del Norte. Ukon kapin sa 245 kilometros na sidlangan sang Maasin City sa Southern Leyte. Ari siya sa 10.1 degrees north kag 127.1 degrees east. Dulot yan yung magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob sa Mimarupa sa Kabikulan kag sa probinsya sa Quezon. Ang ikadua muning northeast monsoon muning prevailing dominant weather system nato nagaapekto sa Luzon dito sa Batanes, Cagayan, kag Apayao. Idulot yan niya ang magalumon nga kahawaan nga may pagulan. Subong man ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon, northeast monsoon sa gihapon nagainfluensya kag may dala ni siya nga pagulugalom ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May mahinay ukon manipis lamang ang mga pagulan ukon pagtulotalite. Ang iban nga bahin sa atong kapungsoran na upod kita diri Western Visayas, Negros Occidental. Nagapabilin nga may pagulugalom lang aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan nga may naligwin ini nga mga pagulan. Ukon pag panaguob nga tuga man isang low pressure area ginaopdan sang localized thunderstorm sa aton direksyon sang hangin kag aton coastal water convection. Ang iban nga bahin sang Luzon kag Kabisayan ari na upod kita diri western seaboard sang Kabisayan na paidalong kita sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin na minhan na sidlangan kag ang kondisyon sang aton kadagatan ara sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayin sa probinsya. May takos ini 0.6 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Balik tayo sa normal, no? Ang aton nga wave height. Kag alas 6:52 sini nga gabi 0.45 ang aton nga hunas, no? 0.45 metro o kon 0.5 metro. Ang tao magabalos alas 3:36 karon sa kagahon 1.0 metro ang kadalumon kag alas 5:45 sini hapon nagtunod si Haring Adlaw magapakita ini siya alas 6:10 na buwas sa aga. Nagahamboy kita ron 25 sa 30 degrees Celsius o 67.
hasta sa 86 degrees Fahrenheit. Amo na kabukusan sa aton nakatikim po sining gabi aksyon mara. Aksyon na ganda mo bala kay na namangkot kid dalabi na kainasang udto kay kainasang aga damo sa nagpasalamat nga nagpakita na si Haring Araw no. May init na kita nabatsagan kay ina pero pag udto sus diri sa Bacolod nagbundak naman ang ulan. Ano rason nagsunggan sa tuban? May nabilin pa mga romansya nang daw ikog-ikog yan gani. Ala una 13 ginpaulan niya kag ina La Castellana hinigaran La Carlota San Enrique si Palay. Damo ba? Okay. Kabangkalan, Ilog, Pontevedra, Canduni, Kawayan. Sang alauna 36 pinaulan niya naman sa Talisay, Bacolod, Dinubaan alauna 42 ginpaulan niya ang Bago City, hinigaran ang Murcia, La Castellana, Moises Padilla, Isabela. Dason sang alas 3:14 ni umulan naman sa Sipalay. Himamaylan sa Kabangkalan, Canduni, Hinubaan. Kag sininga hapon daw ari naman kita diri sa kwan. Ang katapusan nga atong thunderstorm sa Advisory alas 6:23 sining hapon. Pinaulan niya di sa Coastal Barangay sang Pontevedra, Hinigaran, no? So, di ba? Ka thunderstorm sa Advisory, lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Gina-action daga normal, no? Normal na siya. Mo gina, may mga nabilin pa sa mga ikog-ikog ang riman siya bla. Paway-way na lang tani pilakadlaw dason hara na naman siya. Tige lang amo gina-action daga na. Amo gina siya. May ano na sa may mga bot silingon kag may luya gina siya nga ipahanumdom guro sa ato na. Posible man. Sige. Action gan na salamat kid mayong gabi. Mayong gabi. Action Firing Line. Amo to ang aaraso na amo tong ginalian kun nga man kaina pag bugtaw sang kalabanan. Mga lasais iban nagpasalamat, iban nagpanguros pagani bagod agpasalamat sila nga nagbalik na ang kasingkal sang kainiton. Igo umurahon pagkaudto ka pagkahapon magka-aksyon bubundak na naman ang ulan. Action Firing Line. Liwat na naman nga nagkalot-kalot sa tingko yung iban. Salin nila ay nano ini kay nainit na subong ulan naman. Action Firing Line. Mga nagkalabilin ikog-ikog bla kon sa aton pang mga istorya pero mo na di tara pwede punggan no hindi ta pwede pa stop ang ulan. No, sige lang, batudon tara kay may ara na sang luyag ipadomdom sa aton kun nga amo na ang lakat sa aton nga panahon. Action Firing Line. Firing Line. Action na Marlon Hinubaya sa action na firing line. Yari kita sa ika-3 na nga Lunes sa bulan sa Enero tuwag 2023, January 16, 2022. Magapangalaga kita tutubo sa tak na alas 9, masulusubra 2 oras sa pagbalbal naton sa mga balita lokal, national pati na ang balita sa luwasang Pilipinas. Action Firing Line. Komo na muduhan tara ang balita sa luwasang punsod, balita international. Ari ipabalog ko sa inyo ginakabig ining amaning pinakadako kag pinakalala nga trahedya nga nagluntad subong nga 2023. Hindi diri sa Pilipinas kundi sa bug-os niya nga kalibutan. Action Firing Line. Amaning paghugpaas ang eroplano didto sa may pungsod ni Palho. Subo-subo maning nga trahedya kay nga kadabo sa mga nagkalabatay kag kalakip sa mga nagkalabatay, may 3 ka mga lapsag, kag 3 ka mga kabataan. Amo nang pinaka masakit ginabatsagon. Action Firing Line. Ang mga nagkalabatay, mga kaakson, 68 gid. Iniuna pala ni nga recoveries sang lawas sang mga nagkalabatay, pero ang latest nga report kinabatunta nga sa 72 ka mga sakay. Sa sinig eroplano ni, nako ang pagpati nga waay sang miisa nga nakaluwas. Action Firing Line. Pero sige lang, kay kahapon pabalin na tabo, Domingo,
ining trahedya ni ibon silingon 68 may apat ka mga missing pa. Apat ka mga missing nga mo pasubong ang ginapangita. So ining trahedya ni ginakabig ini nga amo ang pinakamalala nga airplane crash sa Nepal sa sunod sang 30 katuig mga kakson. Tiya magsilang kita Nepal, landlocked country sa Southeast Asia. Medyo magulo gamay ba lang siya nga nasyon. Kaya ang populasyon sa as of 2022. Ara lamang sa 30.5 milyones ka mga tao. Action Firing Line. Ti kahapon Domingo sang matabo ang nakasilid na nga paghugpaas mga kakson sa eroplano dito sa tourist city nga Pokhara. No? May 72 ka mga tao sa residente na sakay sa siring eroplano nga ATR-72 ang naga-operate suri Yeti Airlines. Minutos na lang kung tani mo ang nabilin antes maglangting niyo sa airport kahapon Domingo. Tanong tabo man, kay maayo man daw ang tiyempo, pero naghugpaas pa, nag-crash pa. Action Firing Line. Ang scheduled flight siri, naghalin ini siya sa may Kathmandu. Di ang Kathmandu mo ng kapital sa Nepal. Amo na ang may pinakadamo tao, may pinakadamo populasyon nga syudad sa Nepal. Dito ni siya naghalin makakson, pakadto siya sa Pokhara. Ang sakay dire sa siring 72 ka mga tinugan 57 Nepalese mo sa lingon taga Nepal. Ang 5 Indians halin sa pungsod India. Ang 4 Russians halin sa pungsod Russia. Ang 2 South Koreans kay isa ka taga Argentina, isa taga Ireland, isa ka taga Australia, kag isa halin sa pungsod France. Action Firing Line. Ang balita subong ang siling ni Pokhara Police Official Ajay Kisi. Ang search kag rescue operation nga kahapon gin pauntat na kay manti naggagulugal tiyempo to subong nga adlaw gin padayon. Ining search kag rescue operation. Pwede pa ni matawag pag naton nga search kag rescue operation kay manti pila pa man ka oras ang nagligad, no? Kalain man pamatian sa pamilya bla, no? Sang missing nga pasahero ni nga magamit kita sang search kag retrieval operation, no? Hindi galaon kita sa gyapon nga tong 4 ka mga missing to, makit-an silang buhi. Action Firing Line. Tiya mo ni, subong adlaw nagpadayon ang search operation ginpatayan sa resilintara sa 4 ka mga missing. Kay yadtong mga lawas nga na recover mga kakson o gindala sila sa ospital, pero lang tawan nyo ba na kung mag-crash ang aeroplano, no? Ang kalabanan sakay kalabatay. Action Firing Line. Ang siling naman ni Jagannath Nirula, ang spokesperson sa Nepal's Civil Aviation Authority, ang ginatawag nga black boxes o ang black box nga amo ning cockpit voice recorder ang kanang aeroplano may amo nimo, di ba? Black box nga ginatawag cockpit voice recorder kag flight data recorder. Subong nga adlaw ang flight data recorder way pa niya makita, pero ang report nga nagsulod sa aton ining black box mga kakson ng voice recorder daw nakita na. Action Firing Line. No? Magluwas sa mga missing nga ginapangita nila, laki pa nila ginapangita ining voice recorder ka ang flight data recorder mga kakson. Subong man nga adlaw ang Nepal nagdeklarar na sang National Day of Mourning. Day of National Mourning. O kag nagtukod sang panel na. Ang panel ti amo ni mag-ausisa kung tanugid ang gidalinan sang sari nga trahedya. Action Firing Line. Ginpangabay man nga maghatag sang suwestyon ining naggintukod nga panel, dapat hatag sila sang suggestion
kung anong pwede nga himuon para nga hindi na masulit ining insidente niyo. Sang tuig 2000, standby ka mo, hindi ka mo maghalin bla kay gintalakay ko nga may pagka signifikante ni nga balita ka trahedya ni kay ang co-pilot sang sining naghugpaas sa eroplano niyo babayi. Kag kung mabalaan nyo lang istorya sining babayi ni kung paano ni siya nag-decide nga magpiloto kay ang banayan ni piloto man sadto. Piloto man ning banan niya. Nag-decide siya nga magpiloto right after nga napatay man ang banan niya sa paghugpaas man sa eroplano. Action Firing Line. Kag abi nyo, sang nag-train siya bilang piloto, hindi lahog maghanas ka bilang piloto sa eroplano. Kung pigaw-pigaw wallet bulsa mos de, hindi ka makatrain. Abi nyo kung anong gingamit niya kung sa gingaston niya para mag-train sa piloto kag para makapiloto man siya. Ang gin-claim niyang insurance, no? Right after nga napatay ang bana niya, sa crash man nga piloto man. Action Firing Line. Oh, di bala? Sige lang kay kantuan ko di bala. Sa nga tuig 2000, may lapit mga 350 ka mga tao ang nagkalamatay man, no? No? Hugpaas man sa eroplano kag helicopter dito sa Nepal man. No? Sa Nepal, ang lugar ni nga ginlontaran sang trahedya mga ka-aksyon, ginakilala nga may 8 ka mga lugar nga may 14 ka mga world's highest mountains. Lakit na rin ginatawag nga Mount Everest bla. Dira na. Nga abala nagakahugpaas ang eroplano sa insidente man. No? Balikan ko di bala. Dire ko anay munuhon ho. Balikan ko rin kung ano ang ginatunaan kung nga ang nagaluntad ining paghugpaas ang eroplano pati helicopter. Ang tawag sa is aviation accident. Action Firing Line. Dili ko anay ang ginmuno ko bagulang amo na makakuha sa atensyon sa istorya sa rin trahedya ni. Kay ang co-pilot sa eroplano silinta na babayi si Anjo Katiwada. Lakip pa din siya sa mga nagkalamatay. No? 48 anyos ang edad, huben pa. No? Yete Airlines flight ang ginipluto niya sini, ang ginadala niya. Halin sa Kathmandu ang biyahe. Ang iya sa nga bana, si Deepak Pokhel. Deepak Pokhrel. Napatay ni sang tuig 2006. Isaman ka trahedya ang ginkamatyan niya hugpaas man sa eroplano kay piloto man ng banan niya sang Yete Airlines dito sa Humla. Action Firing Line. Porte man nga lahog sang kapalaran dilan no? Nga mag-asawa din no? Ang bana piloto napatay bangod sa bahugpaas sa eroplano. Ang asawa nga nagpiloto man pero napatay man sa maman ka insidente. Action Firing Line. Ang siling ni airline spokesman si Sudarshan Bartaula. Ining babae nga piloto nga si Katiwada. Nagkuha ino siya sang iya sa nga pilot training gasto ang kwarta nga nakuha niya sa insurance. No? Sa pagkapatay sang iya sa nga bana. Di porte nga istorya ni pwede mahimuan pelikula di bla? Action Firing Line. Ang asawa nangin piloto na with more than 6,400 hours nga flying time. Ti mag 6,400 ka oras nga flying time. Dugay-dugay na rin. No? Mga pila ka tuig na rin siguro nga pagpiloto niya rin. Nakabiyahe naman siya sa mga bantog nga tourist route halin sa kapital ng Kathmandu pagkanto sa second largest city nga mo ning Pokhara. Action Firing Line. Ti kapon Domingo si Katiwada nga nagapiloto sa eroplano. Tupad niya ang instructor pilot, no? Dapat tupad niya ang instructor pilot nga ginatawag kaya mo ng standard procedure sa airline dito. Ti makalalibog gindi kay ang siling sang spokesman sa airport nga si Anop Joshi.
waya sa anuman nga gid-report ang mga piloto nga hindi kinaandan. Di ba kung manahog pa sa aeroplano, bawal natin prano sa piloto mo, nagapabalo na sila sa airport personnel, pero hindi na waay niya. Kaya manog landing na gani, no? Nagapalapit na sa paglanding sa airport sa matabo ang pagpaas. Action Firing Line. Ang tiyempo mayuman, na ano nga lahog sang kapalaran ini, na ano ginagidalinan sini. Oh. Ang pinaka damo causes sang aircraft crashes o kung paghugpaas sa aeroplano, importante niya nga ipaambit ko sa inyo bisan jutay lang sa ato sa nga pagpanumbalik. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. This portion is brought to you by ACS Manufacturing. Okay, dari tanay sa ato sa ring live stream sa ato sa ring Facebook Facebook account. Iyak tali sa nato sa mga nagamonitor si Sir Philip Alonso Gay. Thank you. Si Inday Cathy Alojado Ocampo, ka batchmate nato na dara sa may Luisa Medel. Maman si Toto Joseph Ruiz, dara naman sa may area sang or batchmate man nato na dara sa may Medel, no? Si Toto Joseph Ruiz. Ana sinuruga monitor man sa mga tanaw sa ato sa live stream. Salamat kid. Okay, sa ato sa ano ba? To sa left side. Matabaton tari ho malumina mayong gabi Alex Montesa. Hipanaga sa Libio Panduwala. Good evening Action Marlon. Salamat kid. Okay, Alex Montesa, Rizal Balsimo. Ven Pas Buds. Liyaw ko tamyaw, Tiay Heidi, Pueda, Pato Pueda, kag Joe and Pueda, sang Ulay Bar, Matagoy Silay City, mayo lang sa niya pagbabati sa taran-taran. Amy Rivera, good evening. Okay, Lisa Joy Amoroso. Si Chris Ansag, good PM. Good evening, Axomar, Gamonitor, Hacienda, Taborda, La Castillana. Okay. Kativer, good evening, Axomarlon. Araman si John Hamula, good evening. Mga ka-aksyon, ask ko lang, why na si Aksyon Bayaw. Ito sa Piak na station, nag-transfer man siya, no? Sa Piak na station. Kamu na bala na mag-search, Ana Sinuro, salamat kid. Idilaos, good evening, Aksyon Marlon. Ano lang kami gihapon na ray Sabel. Monitor direct sa may Victoria City. Okay. Sige. Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, kag Ma'am Jinky Dialagdon, from Alex Montesa. Salamat kid. Rochelle Fulgencio, Susana, good evening. Araman si Manjo Arnejo, mayong gabi. Jovi Munares, good evening. Alex Montesa, grabe na ang flight experience niya, sir. Okay. Rhea May Ladio, mayong gabi, Sir Marlon. Salamat, kid. Bibing Jocelyn Dava Tanael, mayong gabi, sir. Watching from Dubai, United Arab Emirates. Ang bali Alex, duhalang gid na ang rason, technical or human error. Sige. Mabalik na dugay. Dali na lang, ha? Sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, panisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sang National Transportation Safety Board, sang NTSB, ang paghugpaan sa aeroplano kay iban pa mga aviation accidents. Ang amat-amat nga nagnubo since 2001. Aba ng good news. No? Kaya may nakita nga pamaagi ang atos ring gobyerno
sa nakalain-lain nga mga nasyon nga mapaganhagan ining mga aviation accidents. Mga kaakson, taryo, ang statistical reviews sang NTSB nagapagita at nga nagdubo ang mga aviation accidents since 2001. Ang total numbers ng US General Aviation accidents ang nagdubo halin 1,728 pakadto sa 1,085 sang tuig 2020. Action firing line. Damo sa mga ginatunaan sang aviation accidents. Pero ang pagdetermine sa mga kakson kung nanugid ang inahalinan sa siring sahi sang aksidente ho, mabalaan ina siya paagi sa in-depth research kag investigation. Kung why ka sang dalom nga research kag investigar, di mo na mabalaan. Ang flight track data dapat ma-retrieve na sa. Dapat may air traffic control transcript man. Pating aircraft record sa in-flight data dapat ma-recover mo na matapos ang trahedya. Action firing line. Kaya mo tagin mo kabagulang may na-recover na itong mga kakson nga in-flight data. Arigid ang una ho. Arigid ang pinakauna nga ginahalinan. Number 1 ang ginatuwag nga human errors sa aviation. Ang pilot error bala nga ginatuwag is the number 1 cause sang aviation accidents. Manang pagpiloto sa isa ka aircraft, sa isa ka aeroplano o kon helicopter, nagakinahanglan na anay sang dugay nga paghanas. Dapat train gid. Obligar sang lengthy training. Pang malawigon nga paghanas, dapat maibalogin ng piloto nga na sabahin sang mechanical components sang aircraft. May hand-eye coordination skills. Para nga mangin epektibo bla kag mangin safe ang pagmaneuver niya sang aircraft, mga kakson. Ang mga piloto, dapat have to think ahead. Dapat may plano ng daan. Kag dapat may preparasyon ng daan. Action firing line. Antes magpalupad sa aeroplano, ang ginatuwag nga planning flights bala. Pag-check sa situation sang tiyempo, importante man no? Isa ini sang pinaka-importante para nga tis mangin kampiyon kag tawgon kag piloto nga safe pilot. Action firing line. Tanda ka ba na? Kag nagahalong ka sahi nga piloto. Kung why ka di, why ka siri nga mga kinaiya sa ngin pangmuno ko di. At ilaban-laban ina nga piloto daw nag-suicide lang na sa ngin siri kagulingon. Kung may sakay nga mga tao, ang iya siri ginapiloto nga aeroplano, dala na ang peligro sang mga pasahero. Action firing line. Ano pagid? Hindi lang piloto kundi kon kaisa. Nagaluntad man dira mga kaakson ang paghugpaa sa aeroplano o kon aviation accidents bangod sa kapaltahan sang mga crew members. Action firing line. Ano pagid? Air traffic controller negligence. Weather conditions. Kung bagyo, kundi bala ng mga cancellation sa biyahe, kay kadelikado. Improper aircraft maintenance. Ares siguro tinamaran niya. Action firing line. Why no gina-check ang condition sa aeroplano? Ano pagid? Instrument flight factors. Glide slope indicators. No? Ang pagpalanding bala sa aircraft nga may panganod nga naga-cover kag naga-exist sa airport. Nag-require na siya sang ILS. Ang ILS, Instrument Landing System, o kung GPS approach kang ginatuwag. Action firing line. Ini nga landing system niya man yung nag-provide sang signal sa aircraft. Amo na naghatag naman sang glide slope path. Daw instrument landing system na siya. Amo na sa nagasunod o kung nagamonitor sang lupad sa aeroplano, halin sa kahanginan, pakadto pa banaog sa runway. Action firing line. Di wala ton, tanay kung ano resulta sa investigasyon ng kaglauman naton. Kakabayang hindi na ni madugagan pa ini
nga trahedya nga ti sa nasilenta na amo ning ginakabig pinakadako pinakamadala nga trahedya nga nagluntad sa pagsulod sang 2023. Aksyon Marlon Herrera sa Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Halin sa balita international, lion ta naman ang balita pungsunon. Aksyon Firing Line. Firing Line. Sa gihapon na balita nga di pwede gini makapaluha. Ha? Ang balita nga pwede nga makapaluha, ano gani? Bombay. Aksyon Firing Line. Ang hindi maintindihan nga pagmahal sa presyo sang sibuyas Bombay nga pula diri sa Pilipinas. Bao, ang pagka-recover sa mga smuggled na onyonso, kag ang natalana nga pag-abot sang tuni-tunilada nga sibuyas Bombay nga iga-import sang Pilipinas sa masunod nga simana amo ning ginabantayan gid. Aksyon Firing Line. Hala, sinakaay na lang gidtaran. Hala, tika lang gobyerno. Pero why man sang may nahimo, hasta lang gisuwakal bla. Ha? Kinamuno ko na berme, kaya mo ng realidad. Aksyon Firing Line. Ang balita sa mga adlaw, ang Senado, ari na naman ay ginpatigayon na naman silang nga hearing. Hearing angot sa grabe kamahal sang bili sang sibuyas Bombay nga pula dari sa Pilipinas. Ang nag-preside sang ining Senate hearing, si Senador Cynthia Villar, kamanti amo nisang pamuno mo, chairperson na nisa sang Senate Committee on Agriculture. Aksyon Firing Line. Ang mga ginpang imbitahan dari una, opisyal sang state-owned Food Terminal Incorporated. Mayara kita gali nga Food Terminal Incorporated, no? FTI. Oh. Daw parihogid sang masami ginahimo sa Sibos Bumbayaw. Ang natabo sa hearing kay ina nga gingisa sa mantika ang mga ginpatawag sa sining hearing. Aksyon Firing Line. Aring siling ni Senador Villar. Siling niya hindi na lang kita maglakot sa Sibuyas Mumbai be, kag hindi na lang kita magkaon sa Mumbai. Aksyon Firing Line. Di kita niyo kung ano gina matutuod nga kolor no? Sa atos siling nga gobyerno subong no? Tapos lang gid sila magsiling nga hindi na lang kita magkaon sa Mumbai. Isa bagay ang Mumbai, wag giba na ginakaon kung ginaurab magluwas sa mga tao na ba nga tulo TikTok na na. Inang porti pagkaunon. Oh, may Mumbai na sila nga ginaurab man sa kilid nila. Aksyon Firing Line. Pwede siguro nga makalakot kita sang dabo-dabo gawang Sibuyas Bombay nasa Kinilaw, di ba? Marimis giban kon may Sibuyas Bombay ang ato sa Kinilaw mo. Aksyon Firing Line. Kaya sa hearing, gisagid sang mayad-mayad ni Villar. Ang mga opisyal sang Food Terminal Incorporated bangon sa pagbaligya sa Bombay sa biling nga 500 pesos kada kilo. Ginbaligya bisan pa nga ang presyo nagdubo na 250 kada kilo, agligad pa yang tuig. Aksyon Firing Line. Mo ginaya, kundi mo ni pagmunuhon, sige-sigihon, labligya ni mo nagka dako sa presyo sari. Kailan kito nagpakitang gilas na ba nga to sa gobyerno, no? Para nga test pakita nga kuno concerned gid sila sa sitwasyon sang publiko bango sa epekto sa ring saka sa presyo sang pila ka mga balaklon. Pero tutuod lang gid. Kung why di abi magwangal ang mga bumalakal sa hindi naging magwantahan nga bilis sang Sibuyas Bombay, why na nagaktong mapuisal ta? Aksyon Firing Line. Di na kita maghala ka painto kag pa uto-uto sila bla. Kay kung tani, sa una pa lang hugad na, kagamay pa lang ang saka sa presyo sang Sibuyas Bombay. Tani kinaktuhan na rin sa gobyerno sa temprano. Tani why ni naglabot sa 500 at 700 pesos ang presyo kada kilo. Aksyon Firing Line. Dito na sa Mercados Metro Manila ning presyo ng 500 to 700 pesos ang kada kilo mga kakson. O galing kaya unay bla nga batasan sa taga gobyerno ta. Ay ibang daragani base kung may ginakuha man gani nga parte sa ganaganar nga negosyo sa produkto sa agrikultura mo. Aksyon Firing Line. Kaya man ang batasan nga kung why man lang sa reklamo ang mga ultimong tao pawalaan lang na amo nang tutuod nga katabo di daw. Total bisan ano pagkataas kagkamahal sang presyo sa mga balaklon.
Busan butang tabi, malabot 1,000 be. 1,000 ang kada kilo be sa presyo sang Bombay butang talang ha. Masarang nga na yabaklon sa mga ara sa gobyerno ta. Action firing line. Oh, ining hiring-hiring sa Senado ni. Tamo ni sang nagasiling nga daw papugi effects na lang ni. O kung pakagat portion bla, para makakuha sang simpatiya sa publiko. Tiya mga opisyal ni sang FTI niyo, kag ang Department of Agriculture, ginsumon na rin sila sang Office of the Ombudsman, angot sa 140 milyon pesos nga balor sang Sibuyas Bombay, nga ginbakal dito sa may Nueva Ecija ho. Ginbakal sa Nueva Ecija Cooperative sa presyo nga 537 pesos ang kada kilo. Action firing line. Tiang pathag na ni FTI President Robert Tan. Ang siling niya nga sa meeting nagligad nga December 20 magakson, hambalya may diskusyon kung paano ma-stabilize ang presyo sang Bombay. Kagambalya ang 140 million pesos nga pundo nga natalana nga iga-download sa ila. Natalana nga i-download sila sa itong diskusyon nila sang last December 20 mga ka-action. Pero panindugan na rin nitan, hambalya. Why isang ginahambalan nga presyo? Siling nitan, why isa makatambong sa nga diskusyon niyo? Action firing line. So, sa pagkabati ni Senador Villar, mga ka-action, sumaka kilay ni Senador Villar sa pathag nitan mo. Golpe lang sumingki kag medyo nakig ang senadora. Action firing line. Akig yan? Ang hambal ni Villar kay Tan sa hearing subong nga adlaw. Sa Tagalog nga lingwahe mo ng hambal ni Senador Villar kay Tan. Sabi niya, hambal ni Villar kay Tan, kami ba namang senador sasabihan mo ng ganyan? Nag-live ka? Hindi ka pumirma? Action firing line. Huwag mo kaming sasabihan ng ganyan. Sa aton pa, sa Ilonggo siling ni Villar, kami pa nga mga senador, hambalan mo sina. Nag-live ka, wala ka nagpirma. Hindi kami paghambali sa amo sina. Action firing line. Ang hambal pa ni Villar sa Tagalog. Hambal ni Villar. Kay Tan, Diyos naman, Diyos ko naman. Lumang story na yon. Diyos ko. Action firing line. Hindi naman kami ganon kabubo. Accept the responsibility that you bought 500 peso when there are available na 200 peso something. Action firing line. Porte. No? Sa aton pang silin ni Villar, siling niya. Diyos ko, daan na ng istorya. Hindi naman kami amo sina ka GAGA kag GAGO. Dapat matunom ng responsibilidad. Nga kamo nagbakal 500 pesos kada kilo, bisan pa may pwede man mabakal 200 pesos lamang. Action firing line. 729. Action firing line. Nagamoni nga plastada daw ka klaro, no? Nga daw mayara gid sang kuspukos di sa presyo. Sa tuyo nga ti makaganan siya sang isahay ikag dako bisan nga nagakuloriit ng publiko. Action firing line. Dapat sa mga maalam kag kuno concerned nga mga opisyal nato sa gobyerno, labi na sining mga senador ta. Kako ng tawon ta daw subong lagi na sila nagtutok mo ka naghatag pagtabos sa ring problema sa grabe nga presyo sang Sibuyas Bombay ho. Ginahulat pang punto nga hindi na gid maagwanta balang kamahal sa presyo kag amo pa yang pag-akto. Action firing line. Dugangan tani kay diri sa balita lokal o kung diri sa lokal may balita magita angot sining Sibuyas Bombay. Hindi lang Sibuyas Bombay, kundi pati na ang egg, pati ng itlog. Action firing line. Alas 7:30, Action Radio Philippines Standard Time. Objective, balanced
Balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang inyong mabatian, isa ka... Okay, sige. Narito sa ato sa ding Facebook live si Toto Rodolfo Montaño, monitor man mayong gabi na. Alex Cabalhin, Toto Alex Cabalhin, monitor man. Roy Ricualo, mayong gabi. Si Bots Alfonso, si Toto Bots Alfonso, monitor man sa ato sa ding Facebook live. Live stream. Okay, masaka tanay sa babaw para nga maisa-isa ta ha. Sige. Rhea May Ladium yung gabi. Sige, Bibing Jocelyn Dava Tanail. Okay, Rostom Daulong, pa-shout out naman po diri sa taga-Hinubaan. Shout out taga-Hinubaan. Ray Flores Baryoga, mayong gabi akson na Marlon Still Monitor lang kami dia. Salamat kida. Rostom Daulong, good evening akson Marlon Monitor lang kami di sa may Hinubaan. Salamat kid. Rama si Michelin Dimisana. Queen of Mercy, okay. Sige. Sige, kabay pa nga nabasahan as nga ato sa mga ano ang misis to ni misis ni Michelin Dimisana, okay. Kabay pa nga kuha na. Nabasahan nila na. Paul Spot the Third watching. Salamat, Gid. Imbong Leo Campo, good evening. Salamat, Gid. Corns Gariando, monitor diri sa may Kalubang Ilog. Okay. Arniel Gonzalez, good evening, Axamar. Salamat, Gid. Thank you. Standby, mawalik ta na dugay. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Kisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga-complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. nagpadala sang Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela.
Biskaan may COVID pa, tapos hindi. Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ko sila. Mandisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na pang magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na bigay ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo duha ng mga kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, tagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon.
Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar Mas ne, labi na kon kagahon, upod ang mainit nga kape, plus may pandesal pa. Karimis na. Wow naman! Wow! Wow! Action firing line. Dere sa Negros Occidental, si Governor Bolacson may pananawan, may kantaran sri. Pero ang pagpating ay problema ni ang makabig nga isa ka national phenomenon o kung ang epektos na di bala pangkabugusan niya sa ato sa nga nasyonal. Ang gobyerno provincial sang Negros Occidental, siling sang gobernador, yes, may mahimo man kita nga tikang di, pero jutay lang kung magamay lang nga kaya may dako diri ang responsibilidad sa pagtutok kung paano resolbahan ang problema ni among gobyerno ta paagi sa Department of Agriculture. Action firing line. So ang problema subong may bombay na, may itlog pa. Hala, saka pamura. Action. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghurag? Nagpagwa na naman sang pagpasiguro sa publiko. No? Nga ang presyo sang itlog ila kuno ginamonitor sa maayo para may baluan. Kung balang pagmahal sang presyo sige. Action firing line. Subong ang DA, wagid gyapon matumod kung ano gid ang ginalindan ho sa pagmahal sa presyo sang itlog niyo. Maamo mas Bombay. Isa sang ilas na tawon kuno number 1 ang ginatuwag nga cost of production. Parang may baluan. Kung bala amogid ni ang rason sa pagtaas ang presyo. Action firing line. Ano man? Kasi kung amo na ni balang resulta sang hindi sa gyapon pag-appoint ni Presidente Marcos sang Tiglikom sa Department of Agriculture. Kag base ko naman ang resulta sa isa nga pag-uyat sang posisyon bilang DA Secretary, kag kung base amo na ng resulta sang tuman kadamo nga obligasyon kag talalupandon sang presidente. Kamanti magluwas bilang presidente, siya payang uyat sa gyapon mo
bilang Telecom sa Department of Agriculture Secretary man sa Japon. Action firing line. Indayahan mo na, ti ako nagapatigid kong damo na subong sa interesado sa pag-uyat sa posisyon nga DA Secretary mga kakson. Damo na, ugaling kinahuya lang na daw. Nahuya lang na magpahibalo o kung magpabatsyag. Base ko ng balan na mas lablang nga daw gina dot-dot bagay kauligon mo na. Action firing line. Daw mapasip-sip ka naman da. Subong ho ang presidente din. Di blang ato nagpadulong sa Switzerland para sa World Economic Forum. Ang mga nabilindat ay siyempre opisyal sa DA, mga ASIC, mga USIC. Masaling kita ASIC, di ang ASIC ha? Assistant Secretary na. Ang USIC naman Undersecretary. Action firing line. Firing line. Yang desisyon sa ulihir, gyapon kay Presidente Marcos, nga man nagapamuno gyapon pa sa Departamento Pang-Agrikultura mga kakson. Sa balita naman, angot sa pagbahal sa presyo sang itlog. Ang Philippine Egg Board Association, ang PIBA, nagligad, naghambal na nga may natabo gidman nga pagbuhin sang produksyon sang itlog sa Pilipinas. Ang ilang paglantaw diri mo niyo, nagtaas ang operating expenses para sa mga breeders. Nga nagresulta sa pagtaas man sa presyo sa mga piso kag presyo sang bubod sa manok. Action firing line. Ang imbestigahan pagindi sang DA, amo ang layers of traders. Kay base amo man kuno ang idalinan sa pagmahal sa presyo. Direta ni testingan mo, direta ni matakos kung ano katanda ang pag-imbestigar sa DA para madeterminar kuno ang gidalinan sa pagsaka sa presyo sang itlog. Action firing line. Duwa na ginatutukan sang DA nga problema ang pagsaka sa presyo sang itlog kag ang pagsaka sa presyo sang sibuyas, bombay, labi ng pula. Action firing line. Firing line. Hibalaon tayo magkakson dere sa Negros Occidental, tutukan ta ang sabahin sang itlog. Paagi sa monitoring sang Provincial Veterinary Office, magkopod ta dugaya. Si OIC Provincial Veterinarian Doc Placida Limana. Kag kun sabahin naman sang sibuyas bombay, balikan ta sa gyapon ang banwas sang kawayan be. Nga dala ng lugar ginasiling na naton may dako nga potential sa onion production. Ina kon malabot ang ato sa ding il-interviewhon. Action firing line. Kabay pa nga mangin available lang kay kon hindi pa basan tadi ka may-ari sang gina-target na magita nga dako nga supplier sang sibuyas bombay dari sa sunod sang Bacolod. Pabasan ta kon may tiyempo kita. Action firing line. Plus, si Governor Lacson mayara man sa pananawan sa saling sinakaay sa presyo sang bombay kag itlog. Egg and onions. Action firing line. Kanamiton man kuntaning sa borkon lutoon galing ang gwa subong. Kanamiton naman ang ilasri nga presyo. Action firing line. Alas 7:54 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ari, balita nga pwede gid makatumar sang kakig kag kasingki balatyagon sa sinuman nga bati nimo. Maisak kahitabo makaksyon. Ngayhan dala ini sang kakig kag sinakbo sa balatyagon sa barangay Quezon, San Carlos City diri sa Negros Occidental. May mangungumba. Ginbuno patay. Ang nagbuno amay sang babayi nga iya kuntani pagahimuslan. Action firing line. Bao sino man abing nga amay ang hindi maakig kag hindi mangbuno sina. Mayo lang gani kay buno lang naagyan sa ring personan iban base kundi lang buno, base kun may lasak ang kastigo pa. Action firing line. 34 anyos ang ining nabunan niho kag soltero. Ang amay ti normal man lang siguro nga pangapinan sang amay. Ang isa nga bata, ang amay 60 anyos na bot silingon ti senior citizen na. Pamatian naton ang detalye sa nga balita bagod magkahatag ini sa leksyon. Kag pahanumdo man no? Sa mga naghimo ka sa hindi amo bla, kag nagapanumdom nga maghimo sa hindi amo.
labi na sang ilimuon sa isa ka demonyo. Action firing line. Man ang paghimulos dinimonyo ina nga kahimuan. Makabig na nga heinous crime diri sa Pilipinas. Kag dapat ang mapamatmatan sina, dapat kung makasuhan kag mapamatmatan, mapamatud-an, dapat ang sentensya sila kuntani iya tub-tub buhi nga pagkabilanggo mo. Action firing line. Balikan tayo nga mga istorya dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Life Extension Coffee Mix Stories. Okay. Tarita sa ato sa ring live stream. Okay. Si Corns Gariando sa Ariko sa may Kalubang Ilog. Salamat gid. Arniel Gonzalez, Doy Arthur, mayang gabi. Rene Paguntalan, may misis si Cathy. Pasahan ko bisaya ni Cathy kay Cathy Moscoso. Action na Marlon, good evening. Kami help with regards sa amon problema regarding sa ginbayad namon sa Sineco bill. Paagi sa RGA Hanumanan and I-process. Sir, kadamo sa mga pumuluyo sa Hanumanan ang nagaproblema sa amon kay biskan kabayad na kami, nakibot na lang kami nga ang name namon ara sa list sa Sineco for disconnection. Oy, talo pang doon ha. Sir, your kind attention with regards sa problema namon. We really appreciated gid kay ang pumuluyo sa Hanumanan ginapasa-pasa lang kami between sa RGA and Human and I-process and Sineco. Oy, ano tariya? Sige, Cathy Moscoso. Pabasan ka niya. Mamises ko karon si Imon day Cathy after sa program ko kay boss aga kita man mga program from 8 a.m. to 9:30. Kay try ta pagkantuan na sa patrol boss no, ang Hanumanan kag pa check tara pakuatan details sa mga tagareklamo. No, kay man ang Sineco may ara na permisang panumdom inday Cathy mo sa public bla nga bala mo may ara sang nagapakilala nga persona akon grupo nga kuno pwede sa ila ipaagi ang pagbayad sang Sineco bill. Pero hambal sa Sineco damo nagali sang naintuan kay damo gali niya sang mga mudos no nga nagapanukot nga why sila gali sang kangtanan sa Sineco. Ini ka theme ano ko siya mo karon na after program ko. Kay ma-follow up ta ni boss aga. Okay? Salamat kay Cathy Moscoso tagaan ta ni sa Italupangod tutukan ta boss morning palatuntunan kay tiguan ta gid nga makuhaan da sa explanation man ang taga Sineco mesmo. Joe Art Mandagit Tunes, salamat gid. Corazon Magallanes mayong gabi. Bilay Oligo, salamat gid. Diding Alohamiento mayong gabi. Joe Art Mandagit Tunes. Salamat gid. Thank you. Balik ta gud goy. Hoy, Pang, to palala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Syempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya. Aksyon Firing Line. Upod kay Aksyon Marlon Heravea. Aksyon Firing Line. Pabalik kita sa ato sa ring pagpangalagad 801 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Unahon ko kuha ang detalye sang balita angot sa siring isa ka pulis ho. Miyembro sang pulis nga deklarar bilang awol absent without official leave. Once nga ang pulis or katapo sang otoridad nga mag-awol, tatakan awol, no? Ang personalidad niya nga lanya, laban-laban may ginapangatubang ginanga kaso. Action Firing Line. Te ang balita nga ang ining pulis ni taga Iloilo. Taga Iloilo pero report nga diri sa Bacolod kundi may pending siya nga mandamiento di aresto. Diri sa siguro nagpanago balas Bacolod. Gintiid siya na dakpan. Action Firing Line. Firing Line. Ano ba lang kaso sang sining pulis nga awol? Sa report sang ato sa ring patrol Action Zel mayong gabi plus kabin. Action Marlon, ang naresto ay isa kaawol sini nga pulis na may kasong robbery extortion sa illegal possession of firearms. Pinaagi sini Action Marlon sa pag-service ng warrant of arrest sang katapos sang police station 10 dra sa Mayo Zone 7 Barangay Handumanan, siyudad sang Bacolod at sang kinalikdan ng gining adlaw Action Marlon. Ang nanakpan amo ini si Glenn Garbosa, 33 anyos. Wala inisang asawa kag residente sang Barangay 35 sang nasambit nga syudad. Sinadiri sa iya Police Major Richard Pareto, ang station commander sa Police Station 10, nga nakomiter ini ni Garbosa ang krimen sa itong 2018 Action Marlon dito sa may Iloilo, Pasini, Action Marlon. Nga kag sandid sa mga reports nga nadakpan ini pinaagi sa isa ka entrapment operation sa Haro District sa sunod sa Iloilo bangod sa reklamo sa nga isa diriya ka retired government employee sa pagpangilsil kag pagpakilala pa ini nga isa ka intel officer sa nga Camp Delgado kag ini Action Marlon lagdagin na kumpirmar sini kag wala man natugda pero tibase sini sa mga reports lang na kag mga malambas sila na pero ti adri kay Police Major Richard Pareto so ang ini nga reports hindi man nila makumpirmar gid Action Marlon pero andin confirmed diri nga ini ang gina-serve nga warrant of arrest so kay andin committer siniya nga paglapas diri sa may robbery extortion sa illegal possession of firearms amo ini Action Marlon sa nga tuig 2018. Isa karon Action Marlon dito pa na ugan ini sa nga warrant of arrest ini ang isa ka anay police nga bangod matapos ini nga nakaslawan nga magtambong sa mga court hearing kaysa nga naging liga sa sanding man diri sa report nga nakapiansa na ini o galing kay wala nagtambong sa court hearing amo ini nga gin papanaog ang warrant of arrest karon nakahunong ini ang arestado sa custodial facility sa nga Police Station 10 Action Marlon. Bali residente ni siya Action na Zel sa Bacolod City. Yes, Action Marlon, sa Barangay 35. Pero dito sa that time, sang active pa siya dito sa asan sa Iloilo? Yes, ang
warrant of arrest Action Marlon no ay ang nakometer sini dito sa may sila sa Iloilo. Okay. Dito yagin na-committer ang crime. Siguro sang 2018 man sa nag-awol. Action Marlon. So, kumo kay taga Bacolod siya, diri sa nagpaamulya. Yes, correct ang Marlon. No, kaya inisa niya, aragid sa may barangay 35 ang yang residency, pero dira na nadakpa, no, kay do nag-lagaw inisang time, no, kaggaga ulan-ulan, nga isang pagdakop sini sa police station 10 Action Marlon. Nga police station 10 how, ang unit nga nag-arresta siya? Yes, ka dito sa Action Marlon, isang time sini, temporaryo, no, ato dito, kag nakitaan sini, isang katapo, isang kapulisan, isang Bacolod City Police Station 10. Okay. Kaya tanan aksyon na Zel nga unit sang PNP or police station diri sa Bacolod, siguro may mga copies man sang warrant of arrest niya, no? Yes, correct. Sila mga intel officers, kagati, tanan nga may mga waran, kitao, sa mga records man isang kada police station. So, como Station 10 ang naka-arrestar sa siya? Station 10 sa ginhunong? Yes, Action Marlon, temporary, ari pa sa custody sa police station 10. Kaya ginahulat pa ini nga mando, no kung nga sa diin, sini, posible nga refer, no, kung Action Marlon, i-transfer ini ang suspect. Sige, Zel. Yes, Action Marlon, atin pamatian sini ang konfirmasyon regarding sa pagka-aresto sini sa Major Richard Pareto. Kapag i-reveal ko na, sir, ni ang nakulit na una. Ako mga informasyon ko, ang ako niya wala pa dito pa kasudikasyon sa video din sa Yes, Action Marlon, natin ang batian, ang nakabayan ng pahayag ni Police Major Richard Pareto, Station Commander sa Bacolod City Police Station 10. Yes, Action Marlon, ang ini nga balita, ang ginadulong sa Premium D3, ari na ang bag-o nga din sa Baskog, din pa epektibo sa Minardo, una sa balita na sa aksyon. Aksyon, radio. Action Firing Line. Salamat Akson Zel. Huwag naman magdugay ang panago sa kamot sa mga otoridad. Sining katabo man anay sadto sang Philippine National Police nga nakakomiter sang krimen dito sa may Iloilo, pero taga Bacolod siya. Kamo taga Bacolod, siyempre dirigin sa mga paamulya. Huwag madugayan. 2018 na komiter ang krimen. Mga kaaksyon, ginpapanaugan sa mandamiento de arresto, ginserbihan diri sa Bacolod City na arestar kag subong hunong sa Police Station 10. Action Firing Line. Bantayan makaroon ang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center ang underground cabling proyekto na lakip sa ginkakas matapos ginpanabuan sang Department of Finance ang gintugutan nga loan sang Bacolod LGU. Action Firing Line. Kag Councilor Pausi aminado nga naghinagin man ang declogging operation bangod sa kakulang sang mga personnel. Importante rin nga personnel nga nagkulang ni man. Action Firing Line. Kag sa ato sa nga pagpanumalik standby kamo kay hibalaon ta mag-action. Kung ano ang plastada, anong sistema sang supply sang itlog dari sa Negros Occidental, kamustang presuhanay sang itlog dari sa Negros Occidental, kamanti dito sa may bahin sa Luzon, partikular sa Metro Manila,
nagsaka man tong preso sang itlog paryoban sa pagsaka sang sibuyas Bombay nga pula. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano
may libre ko sila nga check up diri ko hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamong salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat din ko sa inyo nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, nagapasalamat din sa LTO nga ginatag sa among hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga impatigayan ang inyong activity together may sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagapasalamat kid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos. Aksyon Marlon Herabea sa Aksyon Firing Line. Kaya na mga kaaksyon si Negros Occidental Governor Bong Lacson.
may ara man sang observation o kon pananawan sang siring gina problema, hindi man lang dito sa Luzon, kundi pati sa aton dari sa Negros Occidental mo, ang pagmahal gid sang Sibuyas Bombay nga pula nga na-experiencehan naton nagligad pa nga tuig 2022. No? Ug galing kay magluwas sa Sibuyas Bombay nga pula, way lang galing matutukan gid bila kag way gid mabatsagan gid ang pagsaka man sa presyo sang itlog ho. Kay ang halos kalabanan diri nag-concentrate sa bahin sang presyo sang Sibuyas Bombay nga pula. Mga merkado tas pakulod yo, libutan yo kay halos suway na. Kung may nabilin gid man, kung hindi huyos, gamay-gamay na gid sang Sibuyas Bombay nga pula. Mga kakson, tiambal ni Governor Molacson sa linya. Kita dari sa Negros Occidental, ang gobyerno provincial, may mayara man, hindi man pwedeng baliwalaon ta nga problema ni. May mahimo kita pero gamay kag tsutay lang, pero ang dako nga pagtutok ya dapat dito sa bansang gobyerno nasyonal, partikular sa Department of Agriculture. Action firing line. Ari si Governor Molacson angot sa pagmahal sa presyo sa itlog kag Sibuyas Bombay nga pula. Yes, I know, no, but to be honest, there's really very little the province can do about this because this is a nationwide phenomenon. No? So many agricultural products are being affected by price. I think there's no question about supply. Supply is there, but it's really the price that's making it difficult for the consumers. Well, of course, we're also hoping that through the Department of Agriculture, a solution will happen. Right now, the focus is on onions, and I think it is going down, the price, but I think we can expect other products like eggs right now is going up. Action firing line. Kung supply sang itlog ang paghahambalan mga kaaksyon, nagligad to sa ulihing palayag sang Provincial Veterinary nga Talatapan, wala bastante pa ya ang supply naton dari sa Negros Occidental. Kay kung pag produkto sang itlog, tamo magkita sang manong produkto diri sa ato sa nga probinsya. Action firing line. Pero kung top chicken producing kag egg production na paghahambalan, may mga iban pagid nga mga probinsya mas damo-damo pagid ang pwede nila ma-supply nga itlog mga kakson. Dito sa may Luzon ho, ang presyo to pila, ang latest nga information naton, ang sadto 6 peso, naghimo 7, tub 9 pesos na. Pero dito sa Negros Occidental, ibalaon tabi. Online sa firing line. Kapo naton ang Provincial Veterinarian, si Dr. Placida Limana. Doc, abayong gabi, Doc, si Action Marlon na dito sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi, Action Marlon, kag mayong gabi man sa nagapamati sa inyong programa. Salamat kita, Doc, sa paghatag liwat sang time diri sa Action Radio Bacolod. Istoryahan ta, Doc, ang pagmahal sa presyo sang pila ka mga nagapanguna nga balaklon sa bahin sang Sibuyas Bombay nga pulati. Ginsiling nga matamat naman nga naganubo pero kulang sa gyapon ang supply. Kag may ginapaabot magkita diri sa Pilipinas nga pagsunod sang importation. May isa pa ka problema, pagmahal naman sa presyo sang itlog ho. May monitoring nga ginhimong DA, tikaina si Gov Lacson, nagsiling naman sa amon sa nga interview, nga ginatugyan niya pag-resolbar sa nga problema ni sa national government pag sa DA. Now, diri, Doc, sa Negros Occidental, kabalo kita, Doc, nga isa man ang ato sa nga probinsya nga may permiso sufficiente nga supply kung itlog ang paghahambalan, pero ganakabalak-an na ugaling, Doc, blas ang publiko, base kung magisigi-sigi ni balasaka sa presyo sa itlog, kag mapiktuhan man ang aton doon nga supply. Anong ulihi nga monitoring sa nga PVO, Doc, kung supply kag presyo sang itlog ang hambalan diri sa Negros Occidental, Doc Limana? Action Marlon, no? Ang ating supply sang itlog diri sa Negros, sufficiency, no? Hindi kita kulang sang supply sang itlog. Kaya man, nagaproduce kita mga 1.2 million a day, no? Kag plus may nagasulod man diri nga itlog sa aton from Bantayan.
So, aton tanawon kung ang supply paghambalan wala problema, no? Kung sa presyo naman, aton makita niya hindi lang diri sa Negros Occidental nga nagmahal ang itlog, no? Pati na sa bilong nga Region 6 or sa bilong nga Pilipinas, nag-increase din man ang itlog. Ang isa ka rason sini kung ang nag-increase ang itlog kay tungod mahal ang mga inputs nga ginagamit sa mga major players, no? Okay. So nagmahal ang feeds, nagmahal ang feed supplements, kag ang labor nila nagtaas man. So domino effect ini siya sang inflation, no? Part pa ni siya. So buot silingon nga kung magnubo ni ang mga inputs ni, may rason man nga magnubo ang itlog, no? Kay hindi man pwede nga kamahal sang ila nga ginabutang dira dayon ibaligya nila brato, no? So ni sila naga-domino effect. Okay. Sa presyo, Doc, di ba lang may ara kita nga extra large, may small. Ang ulihin nyo nga record, Doc, pila ang presyo gid naton diri? Kung aton tanawon sa aton nga datos, no? Ang aton nga small, naga 625 ang pinakanubo, tapos ang pinakamahal amo ng 7 pesos. Sa medium naman naton, 750 ang or 7 pesos ang pinakanubo, ang taas is 8 pesos, no? Sa large naman 850 ang nubo, 9 pesos ang pinakamahal. Then amo nang sa extra large yan, naga 925 to 10 pesos. So aton makita sa aton nga datos nga may increase pero hindi amo ginakadako, no? So sinintimos ang increase ang bilis ang aton nga itlog. Kay kung aton tanawon sang previous nga weeks, even gani sang December kag sang New Year, mubo ang bilis ang itlog, no? Kay during that time hindi masyado nagtaas ang inputs nga ginahatag sa mga major play mga manok. So amo na siyang ang rason kung ang itlog gasaka gid man depende sa presyo sa mga inputs nga ginahatag nila. Doc, balikan ko mention mong 1.2 million pieces in a day to, no? Ang ato sining ma-produce diri sa mga major players na. Action Marlon. Daily na siya nga production naton. Kay man daily hindi man nubo sa 900,000 eggs ang makonsume sang Negrosanon. So aton nakita nga ang nagasulod plus ang aton nga own nga production, so sufficiente siya, no? Kung aton gani tanawon Action Marlon, no? Ang gasulod diri sa aton actually last week 1.7 million, no? From Bantayan. Sang whole December 7.4 million, no? Kay balaan man na naton kay may record makita kay every time may nagasulod diri sa probinsya gina-inspect man na naton, no? So amo na siya ang itlog nga nagasulod diri sa probinsya. So kung tanaw naton, gamay lang na nga contribution sang itlog nga nagasulod sa aton diri. So buot silingon, ang consumption naton diri ang dako ang ginasaligan ta gid ang aton nga local nga produce. Ang aton diri mga poultry industry players, Doc, bali naga-export man kita, Doc, no? Kag di na nga lugar, kung may aragid man? Ang aton diri nga mga major players, nagapagwa sila sang itlog nila sa kalabanan sa Oriental, then sa Iloilo, no? Amo na dira ang exist nila nga ginabutang diri sa Negros, ginapagwa nila sa Region 7 kag parts ng Region 6. Kag ang nagapasulod diri sa aton ang motogin mention mo from Bantayan. From Bantayan, kay man Action Marlon, wala kita gapasulod sang itlog from Luzon, Mindanao, Panay kag Guimaras. Bangod sang ban. Amo ning mga area nga may reported nga bird flu, no? So amo na nga only Region 7 ang pwede kasulod diri sa aton, kay free sila. Ari, Doc, butang tabi, Doc, kung matabo abi nga mag-tight ang supply, laban-laban sini, Doc, hindi na kita mag-export ni, kundi rin na lang sa aton i-supply.
Yes, Aha. kay during our meeting kay organize man ang aton nga nga the producer diri sa Negros na amo nang ilang natawag nato ng ilang association Aha. nga Negros Occidental Layers Association. Di committed nga kay Gov nga kung kuan gid man ang supply diri sa Negros, hindi na sila magpagwa sang ilang nga product. Unahon gid nila ang sa Negros. Aha. Sa inyo, Doc, sa Provincial Veterinary Office, may kaugalingon kikabayang nga monitoring team, no? Nga nag-monitor sa presyo. Kada district may ara kita opisina nga ginpatukod si Gov, no? Amo na tawag naton nga andak, no? Abante Negrense District Animal Center, no? So amo at the same time amo nang aton opisina. So ang tawo naton sa kada district every banwa na weekly ginalibot namon para nga ma-monitor naton kung anong status ang commodity sa kada LGU. That's why mabalang din naton kung ang isa ka product nagmahal o kung nagbarato. Yes, Doc. Anyway, with that, Doc Plaza de Limana, Doc, salamat kay Doc sa information, Doc, kag ako gapati kung ako gani mabulig sa atos nga mga ka-action negrosanon labi na sa mga masami bladok nga nag-consume sang itlog sa mata adlaw-adlaw nga tanan. Doc Limana, Doc, salamat kay Doc kamayong gabi. Thank you mayong gabi ka Action Marlon. Action Firing Line. Sa moto may gamay nga pagsaka gid man sa presyo sang itlog diri sa Negros Occidental. Amo rin tipigan ta ang bono bastante sufficiente nga supply ta bala, no? Kay hindi ta palaboton sa punto nga mag amo-amo sa problema kon supply kag presyo sang sibuyas Bombay nga pula ang ato sa dinga paghambalan. 8:31 Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. This portion is brought to you by ACS Manufacturing. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Kung kisana, ano nang nauya, ako makulang. Siyempre, pigado, tas kay ano ko sila. Manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akin niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pa gidaw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano nang nauya, ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, nga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano ka nga top ang...
Ikaw ginang valedictorian. Pa-message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tao gid nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo hindi nyo gid underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo gid nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo. Sa saring abahin, hibalaon tara detalye sa mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio City Hall Report. May ara sang dawain na mapunduhan de nga proyekto bangod sang pagpanabuban sa nga DOF no sa ginatugutan nga loan sang Bacolod LGU Plus ano ini nagahinay man kuno ang declogging operation bangod kulang sa personnel. Ang nagambal sa riti si Konsehal Pausi sang syudad sa Bacolod. Action firing line. Declogging operation. Ay daw na tak-an na bala ka ugtas ang Bacolod doon sa siring mga drainage projects bala sa Department of Public Works and Highways sa DPWH. Tara sa may dalan sang Aranata ho. Kadamo sa pamangkot sakon silang Jackson Marlon. Anong rason sila naman? Ngagin untatan na ang paghuman sa silang dako nga drainage na kadelikado pa naman sa mga nagalabay nga tawo kag nagalabay nga salakyan. Action firing line. Kadalagko pagkabay sang mga kabilyang nga nagalinabaw da kag kadalom sang dako gid man sang hindi man tamburong ginbutang nila. Kundi ginbutangan giya sang pundasyon nga semento bla. Kadalom sangkad. Amot kon may miyura giban sa orihina. Action firing line. Kag question kag kun tadi explain bla sang DPWH kun tubgin san una kalabigon sang pag hala ka chug kag butang sang dalagko nga mga kanal. Okay gina kay ang tinutuyo sila para nga maganhagan ang baas Bacolod. Action firing line. Galing kay ang kakatabo sa masabi lang kakalawigan niya kakalabutan niya tinuig artist mahuman. Ano pastada sa naman? Arin detalye sa mga balita gikan sa BCGC with Action Dale sa Action Dale. Mayang gabi, please come in. Yes, Action Mar. Sa mga balita naton gikan sa Bacolod City Hall, kay na interview din naton si Bacolod Councilor Jude Tadeo Saison and Chairman sa Committee on Finance and Appropriation. Kag gin-update naton Action Marlon kung ano nga mga proyekto ang wala gin-include sa Bacolod LGU sa pag-apply para sa 4.5 billion nga loan application sa Department of Finance, no? So according kay Councilor Saison, no, supposed to be 500 billion or 5 billion ang i-loan sang Benitez administration pero ang loan ceiling nga ginaprubahan sang DOF 4.5 lakh Marlon pero kaya kung tanin sa Bacolod nga mag-loan 5 billion o galing ang computation sang DOF according kay Councilor Saison gin-include pa diri ang gin-loan sang una sang Bacolod LGU para sa pagpatukod sang Bacolod City Government Center nga supposed to be impas sa mangkuntani sa October 2022. Pero according kay Councilor Saison, nakip diri sa mga dagko ang mga proyekto nga gin-set aside temporarily ang Action Marlon ang 300 million nga underground cabling o kun wiring, no, nga kun madumduman naton na isa ini sa mga ginpromisa man, no, di ba Bacolod Mayor Albi Benitez nga ang aton sinibala nga mga kable, no, sang kuryente plano himuon, no, nga aralas dalom sang duta para at least nami sa tulukon
ang mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Ikaduha diri nga proyekto ang 100 milyon nga balor man sang drainage project. Pero ito yung pagklaro din ni Councilor Saison nga ini nga mga proyekto Action Marlon according siya yes nga pag-claim nga mayaraman niya sang separate nga budget halin sa national government like ining drainage project nga gin ehemplo ni Bacolod Councilor Saison na Action Marlon. So sa karon ginawlat ng LGU ang approval sining 4.5 billion nga loan package kay ang according kay Councilor Saison once nga mayroon na sang go signal from DOF maka-negotiate na si Bacolod Mayor Alvin Benitez sa mga financial institution may baluan kung ano nga mga bangko dira ang makatanyag sang maayo nga terms and conditions nubo nga rates sa grace period. Pamatian naton si Bacolod Councilor Jude Tadeo Saison. Bali, anong mga projects nga na naging consider since 500 million ang wala? Gin-reduce naton, why naton gin-include ang ano bang underground wiring. Gin out to anay kay I think may funding man nga lain sina no. Okay. Underground wiring kag How much na, Councilor? 300 million. Oh, ano pag-itipan? Ano pag-itipan nga project? Nag-reduce man ta sa drainage kay may masulod kita nga from national government. No? So, ang local component sa drainage gin-reduce naton. Mga more or less, how much? Mga another 100 million. 100? Kay may masulod man tang national funding no for drainage. And then, mga pitsi-pitsi pa no ano gani itong isa pa basta may isa pa ka item no I just forgot kung ano pero major gid mo tong underground cable which is around 300 million mga 500 man lang ang reduction kaya gayon submit naton for approval was 5B pero ang gin-approve sa aton is only 4.5B because gin-consider pa nila ang PNB loan. No, kaya PNB loan during for the year of 2022, October lang nato na impasse ang PNB loan. No? So, take into account pa nilang PNB loan sa 2022. Axelmar na patian si Bacolod Councilor Jude Tadeo Saison ang chair sang Committee on Finance and Appropriation. Sa iba niya balita sa Bacolod City Hall, gipahay din ni Councilor Pausi Action Marlon siya ni in charge nga committee Committee on Fire, Social Defense, and Natural Disasters as well as Public Works. Ining mga nagluntad man ng mga pagbaha recently diri sa may Bacolod City bangod sining maulano na nga tiyempo. So according kay Councilor Pao, ngati aminado siya no ngati may ragid man sang pagkinaya sa declogging operation sang syudad sa Bacolod Action Marlon since isa gidamang ka-team sa karon ang naga-operate composed of 8 to 10 members. Sa karon ginatutukan pa sang declogging team ang dredging operation sa area sang Barangay Mandalagan dira sa may Carvic nati ginakabig man nga flood prone area and after that according diri sa konsehal next nila nga paghimuon is diri sila magapanghawan sa creek sa area sang Barangay 8 kag Barangay 2 sinsabo man sa mga nagareklamo angot ning mga nagabasura man no nga nagaclog o kung nagabara dira sa bahin sang Barangay 8 kag Barangay 2 Action Marlon na ginpahayag rin ni Councilor Pausi nga sa area sang Barangay Mansilingan kaysa man sa mga ginabaka diri sa syudad sa may mga pagpunok ng ulan. Ang problema diri Action Marlon is ang mga lugar bala or mga subdivision nga wala pa na donate no sa Bacolod LGU kumbaga ara payabla sa pribado ang propiedad. Kaso nga ti isa man sa mga ginatutukan Action Marlon sang task force baka para mahatagan man sang solusyon especially nga dira sa area sang Barangay Mansilingan kadamo dira sa mga kapurukan o kon lugar nga masami man nga ginareklamo especially sa mga media outfit ang uting mga pagbaha nga ma-eksperyensyahan sa tion sang pag-inulan. Pamatihan naton si Councilor Pausi. Sa mga mandalaga ng dredging. So, lapit naman lang kita dira matapos. So, may plan man kita nga after sina sang Carvic,
masaylo kita sa barangay 8 and barangay 2 kay isama na siya nga dudamo man ka-complain ba lang nga damo basura kag siyempre gusto taman nga matunuan na tanan para at least hindi man maapektuhan especially sa baha. For now medyo gid man ang aton na declogging subong medyo naghina gid man tungod ng dutay lagi ang aton nga mga personnels. So for the meantime siguro nang maano lang kita anay one team kay syempre isa man ang aton si Roget kung magpadamo tayo hindi taman gyapon tanan bara sila. So usually ang compose na sa isa ka team is 8 to 10 dala na siyang mga drivers naton. Actually, Mar, napatian si Bacolod Councilor Pausi, nga tiyan mo siya ang in charge, no, or siya sining committee chairmanship na pa ining mga flood-prone areas sa syudad sa Bacolod. Samtang subong adlaw si Bacolod Mayor Albi Benitez kinasangagan ng pagwasang statement pagiman siya sining official Facebook page nga Albi Benitez. Ang Action Marlon sa panawagan sa kontraktor nga IPM-CDC nga dapat hindi na magkulat pa sang reklamo bala sa social media kung sa publiko ang sa wala makolekta nga basura kay tingis ning mando dapat sa tanan nga basura sa Bacolod City makakot action na Marlon. So according to kay Mayor Albi siya sining nga post dapat pangin proactive ang IPM-CDC kaglikawan nga mismo ang pumuloy ang mga magtawag sa ila sini nga atensyon aksyon na Marlon. Hindi luyag sang alkalde nga tiyan mo na kuan sa litrato i-post sa social media kagrat the time nga mag-akto ang natungdan nga contractor action Marlon bangon gid dapat maging proactive wag dapat matuman gid sang IPM-CDC ang ila sining contract kagin permahan man since extended ang ilas nga kontrata sang 4 na bulan or until April 2023 action na Marlon. Pero kung madumduman mo recently last week kaya sa mga pagulan nga nagluntad kag apektado man action Marlon ang dalan pakato sa may sanitary landfill sa area sa Barangay Felisa pagamo to mga big trucks din lamang ang makalabay bangod man sa overflow na nagluntad dito sa may dalan pakato sa may Barangay Felisa or sanitary landfill sang syudad sang Bacolod. Mga update, kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang walang kamatayang reklamo angot sa mga uncollected garbage. No? Wala makolekta nga basura sa madamo-damong lugar diri sa Bacolod City. Pabosanta ni baya kay ang ulihi nga natalupangdan sa mga Bacolod nun dara sa area sang Libertad Public Market. Bao. Isa ini sang pinakalain nga sahi sang basura mo. Makon mo mga may mga dunot niya. Dunot nga prutas, mga tagkaladun, taman nga mga otanon. Di siyempre matuga gina sa maho. Action Firing Line. Kay Pabosan to kaya rin may mando na si Bacolod City Mayor Albi Benitez. Ang question doon nga extend pa naman. Na kung mayara man lang sang iban nga pwede makatupong o kung makalabaw sa serbisyo sang IPM, why not? No? Nga extend pa na until April 2023 man. Action Firing Line. Kadaw non-stop pa ng reklamo. Non-stop pa ng reklamo sa IPM, sa pigaw nga pagkolekta sa basura. Ayo, te daw nagapasuber na lang Action Firing Line. Tabosan ta ring area dara sa may dalan sang dara sa may Libertad Public Market. Tatlo ka merkado tas Bacolod City. Dapat tatagan isang prioridad sa IPM nga amo nang isa sa mga lugar nga kung hindi mo pagkolektahon ang basura sa sulod sa isa ka adlaw, nagabukid-bukid at tumpok na doy. Action Firing Line. Ay oo. Alas 8:53 na. Action Radio Philippines Standard Time sa mga nagahulat sa resulta, yari na. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL third draw sa mga adlaw July 16, 2023. Ang resulta 18-23 sa liwat 18-23. Nagkakinahanglan ka bala kapital sa negosyo, lakat sa abroad kag iban pa, mag-apply na sang emergency loans nga gina-offer sang Malakay. Last batch sa atos rin nga mga nagpadala sa mensahe sa atos rin nga live stream. Altis na
takop dugay-dugay ho. Parang maubos tariya. Okay. Okay, dito Monita do Bipig, mayong gabi, salamat din. Leia Yangar Esquivel, thank you from Talisay City. Joe Art Mandague Tunes, Giovanni Soles Verba Jr., araman si Toto Tatan, damo siguro ang iya kusina, ang anay pulis. Alex Hamalya, kulang sa manpower. Mahimo, amo man na ang IBM Traffic Enforcers, kag kapulisan naton, Sir Marlon, kulang man sa manpower. April Buena Flor Gaston, may gabi man, mahimo manayhan, Sir Marlon Nervia nga magataas pa ng iban nga panakot ka nga isang kamatis kakahos, posibilidad na sa ulihi. Ang presyo sa itlog ni Juan taas man ang hilanat ba? Sa V4 sa sunod kag bantayan daw medyo barato pa. Jerry Gilogo watching Hinigaran. Virgie Olpinda, monitor more power from Celine Holmes. Ma'am Jinky niyalang doon mayong aga Action Marlon ang kay Mr. Arthur Jeff Villasor. Bana sa Mayo, Doc Pat Mayo, Mama Lulit niyalang doon Papa Jody Alba, Oligon, Noel Amar, MJ Season and all my family sa Barangay Pandanong DSB. Salamat kid from Arizona, USA. Si Kurt Nathaniel de la Torre, good evening Action Mar, monitor lang, Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Salamat kid. Sam Giliepa, good evening, watching sa Barangay Kamingawan, God bless. MJ Season, okay. Good evening from Chatu, LC, Paranaque City. Haraman si Mary Ann Dioso, good evening po, Kuya, patamyaw naman sa mga bata ko, Mariel Rodmark, Rodrigo Dioso Jr., kag ang bana ko, Rodrigo Dioso Sr. Thank you. Sige, standby. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Pigado, tas kay ano ko sila, manisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pagidaw. Kakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa may eskwela. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di?
akong kisada. Ano nang nakuya ako mahula. Ay, may pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Mandisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dahil permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minsan sa high school honors din. Impunto alas sa 9 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa ngalan sa gihapon, sa katos na mga aksyon na unit reporters, Action Farming Line, sa Lunes nga pangalagad, pizza 16 kita sa bulan sa Enero tuwig 2023, magatakop naman temporaryo. Sa News Center, Action on Defensor Lisay, there is a technical control, Action na Elway Dotelios with Action JM Baikin. Ako naman Action Marlon Hinovaya, hibati ay kitaliwat. Buwas sa Action Hotline, 8 a.m. to 9:30 a.m. mga ka-action. Action Marlon Hinovaya, thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. This portion is brought to you by AC.